tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri ang pagsaka sang acid, Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nasugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Good night ga. Good night. Salamat sa pagdulong mo sa akon, ha? And happy anniversary. Same to you ga. Sige ha, amo na ako. Halong. Nalipay ako. Kung nakalambot kami sa isa katuig ni Ida bilang magnobyo, nga wala sang hasol ang relasyon namon. Ay, kabay pa nga wala lang sa sablag nga namon pagyugmanay nga duwa ba? Kabay lang. O ba? Ano ato? Madabatian ako nga kulas sa kailamunan na. Hindi ko nabagsap ako na. Base mga sapat ina nga nagahublag sa sulod. Mapadayo na ako sa paglakat O ba? Ara gyapon mo? Mabatian ko gyapon no? Bisan nakaantad na ako sa ginhalinan sa kulas. Kasubong ba lang nga ginasunod ako? Ay, nanon man? Inali lang ko nga nakabatsag sang kadlok, ha? Oh, ba? Hindi. May kung ano nga nagtuhaw sa ako na tubang? Ba? Hindi! Sa lakayo niya ako! Hindi! Ikagat niya ako sa likod! Ba? Ako subsaya! Matumba ko! Matumba ko! Ko! Buhi ako! Hindi ako sugsaya. Kagalos din ako pagkaginhawa tungkol sa pagkakita sa loob ko. Hindi. Ginasuyop niya ang buto ko. Nay, nabusog ka man bala kagabi sa gindala ko sa imo? Oo, anak. Pero... Hindi ka magkabalaka, Nay. Okay lang sa akon. Ang importante, nga hindi ko ikaw makita nga ginabudlayan. Helen, anak. Hindi ako gusto nga makapabugat sa imo. Ako'y kasakit. Kasakit sa pilas ko sa kilid. Pasensya ka na, anak.
Nay, ano ka ba naman? Obligasyon ko bilang anak ang atipanon ka. Utang ko sa imo ang kabuhi ko. Ang kabuhi mo. Ara permi sa katalagman. Sa tion nga. Nay, magpahuway ka na. Hindi ka na magsagad sang paminsar sang bisan ano. Nagadako na si Nini. Wala ka bala ng kakabalaka para sa iyahilin? Sobra na gid ang kabalaka ko, Doy. Wala ako sang ginpanubli nga malain nga dugo kay nanay. Apang si Nini. Dako ang posibilidad nga mangin pareho siya kay lola niya. Kay nagagwa inha sa ikaduha nga henerasyon. Kuna mo, anong buhaton naton? Hindi ako gusto nga maagyan ni Nini ang naagyan sang imo iloy. Doy. Sorry, Gid. Sorry. Apang bisan anhon ko. Hindi ba na ako makahibalo kung anong buhaton ko? Nagsalamat. Nagapasalamat gid ako sang dako sa imo. Tungod sang imo paghangop. Nay, may dala na ako si imo. Salamat. Aba, hindi na ako sina. Nay, hindi ba himo? Kinahanglan nga magkaon ka. Aryo, buksan kong unod sang kasudlan nga ini. Nakahibalogid bala ako nga gusto mo ini. Untatin na ang ginabuhat mo. Oh. Tama na. Tama na. Nay, ginwahig mo ang suludlan sang pagkaon nga gindala ko sa imo? Hindi na ako. Hindi na ako. Apang, Nay. Hindi ako gusto nga makita ka nga ginagutom. Apang, hindi man ako gusto nga makita ko ikaw nga ginaputlayan. Hindi ka dapat mag-antos tungod amo ako sini. Nay? Ang maayo pa, patiyan na lang ako. Amuin na ang solusyon. Amuin na ang makahatag sang kalinong sa aton pamilya. Ay, hindi ka maghamal sa nga mo si nanay. Nagkahibalo ka, Gid. Nga hindi ko ina mabuhat sa imo. Ako ang aswang, kag hindi ikaw, anak. Nay, Kag nakahibalo ka, nga kung mapilasan ako sang iban nga tao, wala na sang paglaom nga mag-aayo ako. nakita ko matuod ang pilas niya sa kilid. Naganignig na ini. Tungod ina. Sang ginlabo siya sang isa katanod nga nakadakop sa iya. Samtang nagaronda. Gani nga nagsaylo kami sa duog nga ini. Agud nga malikawan ang kaakig sa mga tao. Sa duog nga ginhalinan namon. Helen, anak, papahuwayan na lang ako. Patya na lang ako. Nay, hindi ko kaya nga buhaton, ina. Nakahibalo ka, Gid. Pang nakahibalo ka, nga sulo, nga kadugo ko lang,
ang makapatay sa akon. Kagbisan patyon ko ang kaugalingon ko. Hindi mahimo. Dubli lang ang mga pag-antos ko sa mga pilas nga ini. Oh my... Kag ang kabugat sang akon dughan. Tagsa makapatay ka sang tawo para sa akon. Para lang nga mahatagan ako sang kasudlan sang tawo. Hatagin ako sang kalinong. Papahuwaya na ako. Patya na lang ako. Ay, Nay, hindi ko mabuhati na. Hindi. Magwa na ako diri ha. Ibilin ko lang ang kasudlan nga ara sa salog. Mahimo mo'y na nga kaunon kung gutom ka na. Magwa na ako diri sa kwarto ni Anay. Apang lilion ko lang siya sa giha sa portahan. Lantawon ko kun mapunggad gid niya ang kakunyag niya sa pagkaon sang preska nga kasudlan sang tawo. Si Nanay. Nakita ko siya. Ginatulok niya ang kasudlan sa salog. Do kasubong bala nga. Ginapungga niya ang iya kaugalingon nga magkaon sini. Ara. Nakita ko siya nga nagakamang. Nagapalapit na siya sa kalan-on niya nga ara sa salog. Kag makita ko pa nga nagatulog ang laway niya, oh. Ato. Ginkuha niya ang isa ka kasing-kasing. Kag ginusngab. Uy, naluoy ako kay Nanay. Kag sa pihak nga bahin, ginakonsensya man ako sa ginbuhat ko. Apang hindi ko gid mabatas. Nga magutman ang akon iloy. Hindi gid. Ba? May mga tao sa unahan? Uy, hindi. Ang mga tanod. Wala ako maguna-una nga maronda sila sa bunga gabi. Uy, mahalin ako diri. Matigbaliw ako sa isa kadako nga kuring. Kag maghalin diri. Ha? O hindi. Nasipatan nila ako. Mapadayon ako sa pagkalaban. Hindi. Si bato nila ako. Kagara. Padayon sila nga nagalagas sa akon. Ay, ara, may madabol nga kahilamunan. Masugot ako dira. Padulom ng bahin ina. Makapanago na ako dira. Ay, Doy, yutayan lang ako madisgrasya. Ano? Nga man. May nagarunda gali diri nga mga tanod. Ano? Ayaw na gani ka wala kanila nadakpan? Nakapalagyo ako. Si Nanay, kamusta siya? Ato siya sa hiligdaan niya. Wala pa man siya nagpanawag pag nagpangayo sang kalanon. Paano na lang ini karon man? Wala siya sang makaon sa bunga gabi. Atagin na lang na siya sang ginaluto kung mapanyapon. Patagin lang siya sa sitwasyon. Hindi makapalipay kay Nanay ang aton nga ginakaon, Doy.
Lain niya nga pagkaon ang ginapangita niya. Kagbisan nga magkaon man siya, hindi gihapon madula ang iya kagutom. Ay, pero sige na lang Para nga bisan paano, masudlan lang ang tiyan niya. Kag mangin komportable siya sang temporaryo. Oh, Diyos ko. Si nanay. Gusto ginakumusan kasing-kasing ko kung magtulog sa iya. Ay, nay, pasensya ka na ha. Wala gina ko sang mahatag sa imo nga pagkaon subong. Nagarunda abi ang mga tanod Wala sang kaso. Hindi lang ako pagkabalaki. Nakahibalo ako nga ginagutom ka, nanay. Mapaligad lang ako sang oras. Magwa ako liwat. Mangita ako sang pagkaon mo. Sa nasiling ko sa imo, patiya na lang ako. Kay mas magalawig pagidang pag-antos ko. Hindi, nay. Iloy ko ikaw. Hindi ko mahimo ang pagpatay sa imo. Hindi ko kaya, nay. Bisan pa nga mawudlayan ako. Kag magsakripisyo. Basta mahatag ko lang ang kinahanglanon mo. Amo ko ikaw sila kapalangga, nay. Helen, anak. Nini, anak, idulungin ni kay lola mo. Oo, nay. Amo ining pagkaon niya, nay? Kanon kag isa ka pinirito nga manok? Oo, anak. Sige Ay, nak, madali lang. Nga, nay? Wala na lang, anak, Ay, anak, palangga ko gid ikaw. Tandaan mo, ina, ha? Palangga ko man ikaw, nay. Ang matuod, nabalaka ako. Nahadlok ako sa kamatuuran. Nga subliun niya ang pagkaaswang ni nanay. Anong oras na balay ni man? Tungang gabi na siguro ini. Si Nini? Wala siya diri sa hiligdaan namon? Si nanay, kadtuan ko siya sa kwarto niya sa likod sang balay. Sa diin si Nini, nay? Nagabangon si nanay. Apang wala siya nagasabat sa pamangkot ko. Nay, sa diin siling ko si Nini. Anay ka. Ang pagkaon mo? Wala mo man lang gintandog? Wala mo ginbuhinan ng pinirito nga manok bisan jutay? Mas matamis si Nini sang sa pagkaon nga dala niya. Ano? Animal ka? Ano ginbuhat mo kay Nini, nay? Ano? May Sapat ka! Sapat ka! Babalik ako! Hindi ko mapatawad ang ginbuhat mo ngayon ni nay! Ginunay mo ang akong anak! Ginuunay mo ang imo kaugalingon nga apo!
may dala kang binangon. Kaluoy! Ang tanang ginhimo ko para lang sa imo. Hanggang wala sa kapatawaran na ginhimo mo sa ako, anak! Ginunay mo si Nini! Ginpatay mo ang ako, anak! Sapat ka! Sapat ka! Helen! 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 Hindi! Nagasik ang dugo niya sa akong lawas. Pag hindi ko gusto nga buhaton ini. Hindi. Kapag ikaw ginagnaghimo sa pangi, agad nga utasan ko kabuhi mo, Nay. Ikaw. Kabuhi sa akon anak ang ginkuha mo. Gani kabuhi mo man ang kabayaran. Lola? Anong ka? Nini? Ikaw? Ay, Oo, Nay. Ako? Nga aman? sa di ka ba nalagkanto? Nga wala ko ikaw nabugtawan sa iligdaan. Naglain ang tiyan ko, Nay. Gani nga nagpabanyo ko. Wala ko lang ginpasigang suga. Kaya nagadali ko. Kito grabe na gid ang kasakit sang tiyan ko eh. Damamuhi na gid ko. Manugbalik na ako sa kwarto. Sa nakapati ko sang gahod. Oh, Nay? Nga mo sinang hitsura mo, aw. Nga napuno ka sang dugo, Nay. Kag si Lola? Diyos ko! Nahatok-hatok ang lawas ni Lola sa labo! Nay! Anong natabo? Anong ginbuhat mo kay Lola? Nay! Hindi! Hindi! Nay! Magabiang, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa
anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa barangay Igmayaan sa tung ginsakop kita sa mga Hapones sa tung World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa Banwa San Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas nagapakusa
ug man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kada tikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok ukon ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, maggamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom
dayon sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatuga sang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa bab. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga mga suki sa kahanginan. Isa naman kasulat ang aton basahon, kag ininaghalin kay Doreen sa Bacolod City. Pareho sang iban, may inagihan man sa patag sang paghigugma. Si Doreen, honor student halin pa sang elementary, tubtub nga nag-high school ini. Gani ginapabugal gid siya sang iya pamilya. Kag nangin paborito siya sang iya mga ginikanan. Third year college na siya sadto sang isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Doreen nga iya ginpasakop kag aton man hatagan sang kabuhi diri sa aton paratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ikaw sa gihapon. Forget me as my life goes on. I know I will love someone new. Ay, Doreen, mag-inom ka na sang gatas, ha? Ana? Ba, nagabugtaw ka pa, ma? Natulugan ako ka ina. Apang ginuhaw ako. Pagbangon ko, nga mag-inom sa tubig, nakita ko nga nagasiga pa ang suga dire sa kwarto mo. Napinsaran ko, nga nagatuon ka pa. Nag-advance review lang ako, ma. Dali na lang ang amo na exam. Anak, hindi ka lang mapulaw. Hindi ina makapaayos sa lawas mo. Salamat sa concern mo, ma. Anon man lang namo ni Papa mo ang medalya mo kung mahalitan mo ang lawas mo nga ina. Kani, imna ang gatas nga ini, agod nga may resistensya ka. Hoy, Day! Ginano mo lang to sa pag-answer ang test naton man? Ay, nabudlahin gibulaya kami ya, pero ikaw, yesos, perfect pa. Gifted child ka gidya, Doreen niya. Basta nagasulod man lang sa ulo ko ang mga answers, ah. Abi mo si Vanji, ang babae nga nahisa sa imo, paglawag sang score mo kayo na nga perfect, asus! Daw nag-cartoon character ang itsura niya. Kilala mo si Taz? Ha? Uy! Hey, basikon may makabati. Watch your mouth. Dor, naga-group study man kita, pero nagalabaw ka gidya mo. Ay, sus, Day! Ay, hindi ka na yung mangarap pa, Sheila. Nga, isa ang ngalan mo sa dean's list. Kay imposible gid na. Pero nagtaas ang grades ko, no? Sugod sa nagaupod ako tuon kay Doreen. Ay, ako man blood, Day. Amo man ako, ah. Abi, palakpakan tanay ang aton abiyan. Good influence gid siya. Palakpak! Nak, imo lang ini oh. Taguwa ini ha. Kwarta pa? Para sa ano ini? Ipos lang. Dugang ko na sa allowance mo. Pa? Mayog ina nga may extra ka nga money. Baka pula pamahaw ka. Salamat gid pa. Ay. Hindi ka gid manugid kay mama mo ha. Oo, ah. Sikreto naton nga duwa ini.
Nong? Oh, problemado ka gidhaw? Si Papa, Blaw. Nagapangayaw ko sang kwarta sa iya. May project, may siskulaan. Nagaduda pa sa akon. Pasibla ko na kung nagahimo-imo lang ko, haw. Dako gadang kinahanglan mo nung haw? 200 man lang. Sabi niya siguro kung ginainto ko siya. Nga daw sa imo lang siya may salig, haw. Hindi na lang pagpaligbiin na nung may extra money ako dito. Ihatag ko na lang to sa imo Maayo ka pa. Kung anong ginapangayo mo, ginahatag nila. Wala na sang duda pa. Nga ang wala pa makapauli ang magulang mo man? Sa diin na to siya nagpanuot-suot man? Siling kugid nga may katuntuhan naman siya eh. Nangayo to sang kwarta sa akon. Wala ko ginatagan kay siling ko basi kung makadto man lang sa bisyon niya. Isa ka adlaw na nga wala siya makapauli pa. Anong imuon naton? Akigan nga ko sinin ni Papa kung makaibalo siya. Kaginatagan ko sang kwarta si Manong. Pa? Pangitaon na lang naton si Manong sa balay sa mga abyan niya. Bahala siya sa kabuhi niya. Ginpaugtas lang niya kami ni mama mo. Man, tungod sa barkada, ginahampanganan lang niya ang pagtuon niya. Sa diin na ayhan siya. Mahibi ka naman. Hindi na pag-usikis ang luha ang bata mo nga to. Sakit lang ito sa ulo. Ay, si Dorin nagid lang ang anak mo nga mapuslan mo. Dorin? Ba? Nong? Salamat ka nang pakita ka. Nabala ka na kami tanan sa imo, Nong. Nagpakita lang ko sa imo. Tungod mapaalam na ako. Ha? Isa din ka makadto, Nong. Hindi mo ginipag-ipalapos, Dorin, ha? Ginahold ako subong sang isa ka membro sang sindikato. Kaya hindi ako gusto nga kung anong matabo sa akon. Madalahig man kamo. Gani mapalayo na lang ako. Nong? Apa nga Amogin siguro ning swerte ko, Dorin. Ikaw nang bahala kay mama kag papa, ha? Ikaw man ang naghatag sang bugal sa ila. Napaslawan ang mga ginikanan ko sa duwa ko kautod. Tugod wala matuman ang mga handom nila sa mga ini. Kagako lang nabilin sa balay. Nagapabaskog sa ila. Apang subong, paano ini? Kaya nakatuon naman ako nga maghigugma.
Dorin, nga si Haji gidaw. Kadamo dila sa lalaki nga pareho mo. Nga si Haji gida napilian mo. Nga ahaw nga jeepney driver. Wala man na yan sang pili ang paghigugma. Anon ko na karon niya? Kay siyang nagpapitik sa ngakon kasing-kasing Sheila. Ay, maayo pa sang una. Nga wala na lang kita nag-joyride sa iya. Wala mo pa kung tani siya nakilala. Sheila? Hindi ka mo bagay nga duha. Kataas siya sang panulo ko sa imo. Dason, mapatol ka lang sa ahaw high school graduate? Ano na lang ihambal sa mga parents mo? Wala sila makaibalo Gani nagapangabay ako sa inyo ni Ray. Hindi ka mo magpanugid sa ila ha. Nga jeepney driver ang nobyo ko. Maluoy man ka mo ay. Ganado ka subong sa pagkaon Kanamit abis ang luto ni mama pa. Siguro in love guy. Daw naga-blooming ka subong nga anak, may nagapangilay-kilay na sa imo? Medyo pa. Matuod? Siguro honor student man siya, no? Maayo ka ni ina. Para nga mga produkto ninyo, mga maalaman. Kung maayo man lang siya anak, okay lang sa amo ni mama mo nga magnobyo ka. Ati, may balanta lang na sa uli kung kami gid pa Nalingaw ka na sang sakay-sakay sa jeep Kasi kung nag-escape ka na sa eskwelahan ninyo Aba wala May activity subong sa school. Wala klase. Isa pa, naidlaw ako sa imo Bato? Pila ka adlaw na nga daan nga wala kita nagkita ay. Tugod masako ako sa school. Sige. Kung gusto mo, temprano pa ko mag-raya para may tiyempo pa kita nga mag-date. Malipay gid ako. Kung buhaton mo ina, my dear. Nga bago ka lang, Dorin. Sa diin ka magaling. Ma? Kwan, sa ilan ni Sheila, may i-research kami nga duway. Sa ila ni Sheila? Nagtawag kami dito ni Papa mo. Wala ka man dito. Temprano ka pa kuno nagpauli. Wala kita kong indipensahan ni Sheila ba? Dorin, nagabuti ka na bala sa amo ni Papa mo. Anak, hindi man pagsunda ang agi sa mga utod mo. Nagilty man ako sa mga ginpanghimo ko, Haji. Abang anuhan ko. Kimalipayon ako kung nag-opdanay kita nga duha.
Kabala nga, hindi mo lang pag-isugid sila matuod. Hindi ka nila mabaton. Mataas ang handom sa mga ginikanan ko sa akon eh. Sa ila panulok, wala ka nagakabagay sa akon. Doren, kung papiliun ka, sinong piliun mo? Ako o kung sila? Hindi ako gusto nga madula ka sa akon, Haji. Amo gali? Si Papa, ara sa likod. Nakasakay siya sa jeep mo, nga wala ko natalupangdan. Tapos kikita sini Doren. Tapos kikita sini. Naa, Doreen. Ma, hindi lang ka mamaakig ni Papa sa akon. Ginahigog makugid si Haji. Mas pasulabihon mo pa siya sang samon? Anong ka nga klase sang anak? Ginhimo na mo ng tanan agud nga malipay ka. Pero sa isa lang ka piso, ibaylo mo kami sa lalaki nga to? Pa, patawaran ninyo ako. Kung si Haji lang ang lalaki nga napilian ko. Ano nga basdamlag ang mahatag niya sa imo? Maalam ka, Dorin. Panumduma ang buwas damlag mo. Pa, hindi ko mahimo nga kalimutan si Haji. Bahin na siya sa kabuhi ko. Doreen? Nasakit sa dugaan ko. O Diyos ko! Pa? Anong natabo sa imo? Pa! Ay, kinakumas mong tughan mo. Pa! Hindi ako makakinawa. Doreen! Dalaga ko si Papa mo sa ospital! Dali! Doren, si Papa mo? Ato pa siya sa ICU. Ginapanilagan pa ang kondisyon niya. Haji, salamat sa pagkanto mo diri ha. Na-guilty ako eh. Tukod sa akon, nag-ugta sa mga ginikanan mo sa imo. Kagtukod sa akon, naginamo ka mo. Doren, hindi ako gusto na mangin trouble ako sa kabuhi mo. Gani, ginabalik ko na ikaw sa ila. Oh my, Haji! Nabaton ko na hindi kita bagay nga duha. Gani ginahilway ko na ikaw. Makakita ka pa sa lalaki nga paragid sa imo, Doren. Makakita ka pa. Do hindi ko mabaton. Nga-break na kami ni Haji. Kagsugod sa nagbulagay kami nga duha. Wala ko na siya makita. Kag wala naman ako sang balita sa iya subong. Haji, kundiin ka man. Luyag ko nga mahibalan mo. Nga ikaw gihapon ang ginahigugma ko. Ikaw gihapon. Old flame has to die. No more tears to cry.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Dorin, nga iya ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ikaw, sa gihapon. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Bombora. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakasang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga
Kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure, sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kung pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang importante. Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. Wala ang bangkay ni Pandora. Buot siningon, wala siya maano. O sisaon ko ina. Kag anong natabo sa ilo ni Pandora? Wala sang bangkay nga nakita. Hindi pagpaligbing bangkay sang iloy ni Pandora. Ginhaboy ato sa suba. Kag patod nga naanod ng iya bangkay sa China. Hindi gani.
Ginkaon sang bagis. Kagamoy na akon nga wala sang bangkay nga nakita. Si Pandora, siya ang importante sa tanan. Kinahanglan, mapatod naton kung ano ang natabo sa iya. O sisaon kong parte kay Pandora. Hindi siya pagpaligbi. Wala na sang makabawi isang manggad nga ginpanubli mo kay Sir Pedring. Correction. Ang manggad nga ginpanubli naton kay Senior Pedring. Ida, anak ko, nga ano tabo ini sa imo. Nagalin ka nga masadya. Kag madamo kita sa plano sa kabuhi. Apang subong, bangkay ka na. Kag tito ka paginkuha sa kanal. Sino ang naghimo sini sa imo? Sino ang magkahimuan sini? Manang, tingwaon ko nga makita si Pandora. Ayhan may masugid siya sa natabo sa imo anak. Kinahanglan, gid. Tungod magkaupon sila ni Ida nga nagalin. Kagang akon anak, wala sang sana. Mabuot siya. Wala siya sang bisyo. Kagsubog, amo na ining natabo sa iya. Kasakit sini. Wala sila sa kaluoy! Wala sila sa kaluoy! Hindi ako makahangop sini. Patay na nga biyan ni Pandora. Magkaupod sila nga duwa nga nagalin. Apang bangkay na si Ida sa makita. Kuramo di na si Pandora. Buhi pa bala siya? Nga hinali sila nga nadula sang iloy niya. Oh, ano ba lang natabo? Ano ang natabo? Ano naman? Lagi po makabutang babaeng ini. Uy, bugtaw. Mabugtaw ka. Wala, nagmuklat ang yung mata. Kag nagliso nga na, wala, matulog sa sako, no? Kag, doon sa nakibot siya, doon nakakita sa bagat. Wala. Nagbungkalas siya, kag nagdasok sa igad, Ay, nga nadlok siya magtulog sa akon, man. Diin ako. Day, ari ka sa dalom taytay, Sa akon balay. Dalom taytay? Ano nga dalom taytay? Amo na gani. Ari diri ang akon balay sa dalom taytay. Kag ikaw yagin, sagop ko lang ikaw. Kaya man nakita ko ikaw nga nagalutaw-lutaw. Kag nakasangit sa ako na ligi. Dason may pilas ka sa ulo. Sino naglampos imo man? Naglampos sa akon? Man may pilas ka sa ulo mo. Kada ko pa sa bukol mo. May naglampos sa imo. Sino nagandom sa imo nga patyon ka? Ay, ambot. Hindi man ako makahibalo. Galing. Di sinuwi mo yung ngalan? Gemma. Gemma ang halan ko.
Kima galingalan mo? Ako ya si Abnoy gutom ka? May pansit ako nga dala kagabi. Kung gutom ka, magkaon ka. Ha? Tapuson mo kaon, kay makadto kita tayo sa ospital. Ipabulong ko ng pilas mo sa ulo. Wala naman na nagadugo kay butangan ko na sang daon sa bayabas. Pero mayo ko nga mabulong na sang doktor para blang matay ng pilas mo. Salamat sa imo. Apang hindi ako magkanto sa doktor. Ha? Ati, kanto ka na lang sa pulis Mag-akusar ka dito. I-akusar mong naglampo sa imo. Hindi. Hindi ako magkanto sa pulis. Ha? Nga man Nakita ko nga pulis ang naglampo sa akon. Ano? Oo. Antes magtupa sa ulo ko ang bata, nakabalikid ako. Kag nakita ko nga pulis ang naglampo sa akon. Ay, mo gali. Pulis gali ang naglampo sa imo? Oo. Amo ina nga hindi ako magpakita sa ila. Nahadlok ako. Anong sala mo, ha? Wala ako sang sala. Ay, maluoy ka. Diri lang anay ako sa imo. Mapaligad lang ako sang pila ka adlaw. Hasta nga mag-ayong akon pila sa ulo. Dason, mahalin na ako. Nano nga swerte ang akon man? Sang nagligad, nagkadto man diring migo ko nga si Pasensyo. Nagkadto sa diri, kag nag-star man sa balay ko. May kaupod siya nga, isa man ka tigulang, pigado ko no. Pero subong nagmangkarano naman. Ay nano naman. Ambot kung ano to yung ila kadramahan nga duwa, Hindi ako magdugay diri. Mahalin ako kung mag-ayo na ako. Subong, nagangot-ngot pang akon ulo. Apang, nahadlok ako nga makita sang pulis nga ato. Kagpatyo na lang niya ako. Ano? Ate, sige, ambotsi mo Pero ako ay, magalakat ko adlaw-adlaw. Man, nag-opisina ko mo. Nagatrabaho ka? Oo, may trabaho ako. Kag nagalakat ko alas City pa lang sang aga. Kag kung magpuli ako diri gabi na. Amo gali? Oo, amo ina. Ano ang trabaho mo? Engineer Street engineer May, engineer ka gali? Nagalibot ko sa bukos nga sudan. Kagdasong ginalantaw kung sitwasyon sa dalan kung bala guba na. Kay kung guba na, ati ipakontrata ko dayon Amo gali? Engineer ka gali? Street engineer gani. Salamat, kid. Kagit pasugtan mo ako nga matiner diri sa imo balay. Kilalahon ko ini nga kabalaslan sa imo. Tub-tub sano. Ati, okay Arad ng pansit Kung makasarang ka na magkaon, ati, kadto kada ka magkaon, ha? Kaya ako yung malakat ako. Malik ko karon sa akong trabaho. Man, kung mag-absent ko sa trabaho ko, wala man ko kwarta mo. Man, no work, no pay kami mo. Amo gali? Amo na. Ti, malakat ako. Ikaw lang di bala sa balay ko, Oo. Kagsalamat gid sa imo. Wala sang ano man, Ato na siya. Nagalakat ako sa pagpangita kay Pandora. Sa ginali lang, may naglampo sa akon. Nabalikdan ko, na pulis siya.
Apang nga patyon ako sang pulis. Wala ako sang sala. Ay, kag si Pandora ano nang natabo sa iya? Aragay. Ay, nagasakit ang akon ulo. Kinahanglan gitali. Kay patanaw ko ini sa doktora. Apag nahadlok ako nga magwa diri. Diyos ko. Ano na balang natabo sa kabuhi ko nga ini? Di inang akon anak. Ay, Pandora, anak ko. Sa diin ka na. Ano nang natabo sa imo? Ano? Senyor Pedreng, paano kung magpamilit sa pagsulod dire sa mansyon si Lia, si Arnel kag si Paulo? Hindi sila pagpasudla. Amoy na nga kung sugo sa imo pasensyo. Magpangita ka sang pagi. Agod nga hindi sila makasulod sa akong mansyon. Wala na ko sang gana nga makita pang ilang mga nangungay na. Ate, okay, Nyor. May naisipan ako nga pagi nga hindi sila makasulod. Hasta lang sila sa gate kag mapahuli sila sa kahuya. Buhatang naisipan mong pasensyo. Basta hindi lang ako maistorbo. Kami ni Dayna nga akon apo. Masako ako sa pagtudlo sa kay Dayna. Siyang nagakadapat nga buhaton niya kung wala na ako. Bangod siya ang manunubli siyang akong tanan nga mga manggad. Ate, oo, Senyor Pedreng. Ako ang mahibalo. Ako ang mahibalo sang tanan. Leia, may sugid ako sa imo. Kagpat-od nga makibot ka. Ano ina, Arnel? Si Lolo Pedring, ara na siya sa iya mansyon. Nagbalik siya. Nag-a-start siya dito liwat. Anong siling mo, Arnel? Hubog ka bala? Ay, hindi no. Wala ko yan nakainom. Basta amo inang nabatian ko nga sugilanon, halin sa akon abyan nga si Sabrina. Nakapauli na ko nun sa iya mansyon si Lolo Pedring. Kag dito na siya nag-a-star. Hamak mo ina. Kag gusto kong mapamatud anina. Gani, dali ka. Magupod ka sa akon. Opod kita nga makadto dito. Mangusisa kita kung bala, ano ang natabo? Bangod sa akon pamatsyag, natsupi kita, Leia. Sige. Malakat kita dito, Arnel. Arnel, ari na kita sa mansyon ni Lolo Pedring. Oh, makaibalo na kita karon kung ano nga kaikikan ining natabo. Tanawa balang mansyon, ho? Mahipid. Kag maathag nga ginaatipan inisang maayo. Nagabadlak ang mga dingding, ho? Kag ang mga tahom nga puni sa guha. Kaga mo man ang garden. Pareho man gihapon sang una. Kung amo, matuod ginang ako nabatian nga si Lolo Pedring nagbalik diri. Apang, nga nagbalik siya. Kinabaligyan naman ang mansyon. What?
or why? Sa banta ko, nachupi kita, Leia. Arang buzzer, oh. Itumok ina, para nga makasulod kita. Oo, alay ka, hulat anay. May karatula nga napaskil sa gate. Kadamos ang nasulat. Ano ini? Basaha, Abi. Dali. Oo. Dali lang ibasahon ko. Ang masunod nga mga tao, ginadilian nga magsulod sa mansyon nga ini. Number 1, Leia. Hindi. Ngalan ko matuod, ina. Ari pagido. Number 2, Paolo. Ay! Pati si Paolo na banman? Number 3, Arnel. Ay! Nano ni? Pati ako? Na banman diri? Hindi! Hindi mahimo ini! Hindi mahimo ini! It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Volvo Radio Philippines, patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Volvo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories